The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Bisan binudlayan nga makascore sa halftime nang inasod-asod goals ang France sa second half para lutuson ang reigning African champions nga Senegal 3-1 sa ilaw ng hampang sa Group I sa FIFA World Cup 2026. Unang nakascore para sa French team ang superstar nga si Kylian Mbappe sa 66th minute. Nagka-goal man si Bradley Barcola sa 82nd minute. Wala man masirong Senegal pagi sa goal ni Ibrahim Mbappe sa 5th minute sa added time. Apang nag-goal pagidliwat si Mbappe pagkasunod nga minuto. Hinanay katatlong World Cup nga kamahin si Mbappe sang nagatiglawas sa France. Sang 2022 naka-hat-trick siya kung 3 ka-goal sa hampang. Bato kanday Lionel Messi kag Argentina sa finals sa Qatar. Ginpatigay ng matchup sang France kag Senegal sa MetLife Stadium sa New Jersey. Umpisa alas 3 sa kagahon oras sa Pilipinas kag nagtakop las 5 subong aga. Ining group match among unang ation nga nagkit-anay liwat ang duwa ka nasabit nga pungsod. Halin sa makakilibot nga resulta sang group match ang 2022 World Cup sa South Korea kung saan ginupset sang Senegal ang France score nga 1-0. Bantayan man las 9 sa bungag ang unang hampang sang defending champions nga Argentina nga pangunahan sang superstar nga si Messi. By the way, tubangon sang Argentina Bombo G sang Algeria sa Group J sa Kansas City. Matandaan nga sang 2002 sa dagan sang Argentina ili katatlong World Cup title pagi sa penalty shootout batok sa France. Espesyal man ining tuig para kay Messi bango din na ikaanom sa ning appearance kaga posible katapusan nga pagtiglawas sa Argentina sa World Cup. At yan ang FIFA World Cup 2026 updates. Tumutok lamang sa Bombo Radio Philippines, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!